Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. 18 ka mga tenants kag baligyaan pahalinon sa Manukan Country. Pamilya sa napatay nga OFW sa Israel magabaton sang 500,000 pesos gikan sa kay Congressman Romualdez. Mga soldado i-deploy sa masobra 500 ka mga presinto sa Negros Oriental para sa barangay kag SK elections. May dugang nga mga masobra 1,000 ka mga pulis nga magapatuman sang kalinog sa Mascara Festival. Kag sa good vibes, USLS Tourism Management student ginkoronahan bilang Miss Bacolod Mascara 2023. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, makapaabot ang mga Bacolod noon sa maayong alakad sang panahon sa final week sang Mascara Festival 2023. Sa weather forecast sa pag-asa, ang low pressure area ang yara sa gwa sa Philippine Area of Responsibility sa West sang Luzon. Wala na inisang epekto sa Pilipinas, bisan pa ang trough sini. Gani mangin maayo ang lakat sang panahon. Ang northeasterly surface wind flow ang nag-apekto sa northern Luzon. Ang isla sang Negros ang maka-eksperyensya man sa mainit nga panahon, pero posible sa gihapon ang malaka-laka nga sang localized thunderstorm. Sa number 9, sa una kay ikaduha nga semana sang bulan sa Nobyembre ginapaabot nga matigayon ang budget hearing para sa 2024 budget. Inisunod kay Board Member Romel Divulgado, pamuno sang Budget and Finance Committee sang Sangguniang Panlalawigan nga nagsalingman nga ang schedule para sa hearing ang iya paman nga talakayon sa katapos ng komitiba. 5.434 billion pesos ang 2024 budget. Sunod kay Divulgado, nasiling na ni Governor Eugenio C. Lacson nga ang priority sini sa madason nga tuig among food security kag infrastructure. Nalakip sa budget ang mga mandatory appropriation para sa 20% Development Fund, Disaster Fund kag Gender and Development Fund. Ang nabilin para naman sa personal services. May masobra sa 6% karon nga increase sa national tax allotment sunod kay Divulgado kung ipaanggid sa 2023 nga budget. Ginalauman sunod kay Divulgado nga tigayon mabalik sa masunod nga mga tinuig ang reduction sa NTA tugas ang COVID nga nagdangat sa 800 million pesos. Sang nagligad nga tuig tigayon nga napasar ang 2023 budget sa unang nga semana sa Disyembre. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginapaabot nga ang pagpasar sang 2024 budget matigayon man sa gihapon sa among ation. Last year, we passed the annual budget first week of December. So probably this year for next year's budget, timely man siya gyapon ang first week of December. But initially, wala pa ko ka-discuss sa committee ko nga ang schedule sang budget hearing. But gusto ko first week of November kag second week of November para may time pa kami maka-review it after sa budget hearing. Sa number 8, charging station para sa mga electronic jeepney mag-ooperate sa Bacolod City Government Center. Ginsugura na sa katapos ng City Engineer's Office ang pagpaminta sa mga charging lanes para sa natukod na charging station para sa mga e-jeepney sa kilid sa Bacolod City Government Center. Sunod kay City Administrator Pacifico Maghari III, mangin pilot area ang charging station sa BCGC para sa mga igabiyahe nga e-jeep sa syudad. Siniman nga Oktubre, ginapaabot ang delivery sa napulo sa sobra 30 ka mga e-jeepney nga nabakal sa nga modernized jeepney operator sa Jiangsu Fengxuan New Energy Power Corporation. Plano sa syudad nga sa mga terminal sa jeep itukod ang duga nga mga charging stations ng e-jeepney sa tion nga magsugod na ang operation sa mga e-jeep kag construction sang manufacturing plant sang kumbuyahan.
I would assume ang request sa charging station is kung diin gid nga rota aga-agi kay usual ang nakamuno to kani si Mayor in one of the meetings kundi ang terminal or din ang kulwaan pasahero. So the idea to be efficient is while gahulat sa pasahero sa terminal, ara man ang charging stations. So it will now depend on ang actual nga mga ginaagyan sang ruta or loop. Sa number 7, komprador sang scrap na lapakan sang kaugalingon sining nga truck sa Sipalay, patay. Patay ang komprador sang scrap matapos nalapakan sang kaugalingon niya nga truck sa barangay Mambaroto, Sipalay City, Domingo sang hapon. Ginkilalang biktima nga si Harold Francisco, 45 anyos sang Banwa sa Hinubaan. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, naguba ang preno sang truck sa padulong nga bahin sang dalan, rason nga naglumpat si Francisco. Apang siya paglumpat, nalapakan siya sang rueda sang truck. Ginkustodiya na sang Sipalay City Police Station ang driver sang truck nga si Resty de la Peña, apang ginrelease man matapos ang reglementary period. Sa number 6, nagpagwa na sa legal opinion ang Provincial Legal Office angod sa ginahinyo sa kaso sang SB member sang La Castellana nga makaanom na kabeses nga nag-absent sa session sang konseho. Sunod kay Provincial Legal Officer Alberto Nelles Jr., ilan na nga napadala ang ginhinyo nga legal opinion ni La Castellana Mayor Romayla Nicor Manggilimutan. Una, sunod kay Nelias, sarang nga maka-file sang complaint base sa Local Government Code ang alkalde bato kay SB member Donato Natnat dumagit sa sangguniang panlalawigan. Ikaduha, pwede man nga ma-refer sang alkalde sa sangguniang bayan sa La Castellana, subject naman ini sa Internal Rules of Procedure sang SB. Sunod kay Nelias, yara na karon sa alkalde ang desisyon kung ano ang mangin disciplinary action kay dumagit. Klaro ni Nelias, ang duha ka mga options nga ila napatpat pwede man nga pareho mapatuman ni Nicor Manggilimutan. Si dumagit ang ginpasakaan sang reklamo angot sa ginaalegar police recruitment scam kung sa diin ginsiling sa mga tagreklamo nga sila ang nagbayad sa pasalig nga sila ang tigayon makasulod sa PNP. It's the prerogative of the mayor, no, or any actually. The local government code provides that any voter or any constituent of the municipality of La Castellana, so it carries with it that the mayor can file also. Pero subject na siya sa sa DILG attorney? Not anymore, no. We are just basing it on the local government code already, and it's pretty explicit provisions. Sa number 5, mga soldado ay ga-deploy sa masobra 500 ka mga presinto sa Negros Oriental para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Upod sa mga pulis, may mga katapo sang Philippine Army nga iga-deploy sa sulod sang 549 ka mga clustered voting centers sa Negros Oriental. Ini para sa malinong kag mataway nga pagpatigayon sang barangay kag sangguniang kabataan elections 2023. Sa report sa Philippine News Agency, ginsiling ni COMELEC Central Visayas Regional Director Attorney Leonel Marco Castellano nga napaidalom ang probinsya sa COMELEC control. Gani pwede ini nga mapatuman. Sunod pa kay Castellano, ining una nga tion nga may na-deploy nga mga soldado sa voting centers. Sadtuan ay kabahin lang sila sa Quick Response Team. Ining gintuad ni Castellano sa Provincial Joint Security Coordinating Council. May 549 tanan ka mga clustered voting centers sa 557 ka mga barangay. Sa number 4, 2,700 ka mga manunudlo nga magaserbe Electoral Board ang nagpaidalom sa training sang COMELEC para sa barangay kag SK elections. Ginasugura na sa COMELEC Bacolod ang training para sa masobra 2,700 ka makatapos ng Electoral Board. Kalabanan diri mga manunudlo nga magaserbe sa barangay kag sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Sunod kay Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trino Kanya,
Bahin sa mga procedure nga ila ginatagaan atensyon ang mga bahin sa ballot appreciation nga mag-aagi sa katapos ng electoral board nga italana sa mga polling precincts. Sa madason nga semana, ginapaabot man sa COMELEC Bacolod ang delivery sa mga accountable forms kag iban pa nga mga election paraphernalia. Sa pagsugod sa campaign period sa Oktubre 19, ginapahanumduman ni kanya sa mga kandidato nga sa mga designated common poster areas ipamutang ang ilang mga campaign materials santo sa pagsulundan. May masobra sa 100 ang mga designated common poster areas sa syudad nga gintalana sang COMELEC sa BSKE. Sa number 3, masobra sa 1,000 ka mga dugang nga mga pulis nga magapatuman sang kalinong sa Mascara Festival ang nag-abot na sa Bacolod. May 1,013 tanan ka mga dugang nga mga pulis nga gindugang sa Bacolod City para sa highlights sang Mascara Festival. 447 diri gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office kag 566 naman gikan sa Isla Sang Panay. Ginsiling nadamlag pa ni Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio nga luyag nila nga mapasiguro ang kalinong. Target man sang PNP ang zero fatality o kung wala sang may mapatay, may kaangtanan sa pagsuulog sang kapistahan sang syudad. Libo-libo nga mga turista ang ginapaabot sa final week sang selebrasyon kag luyag sang PNP nga sa piyak sang pagdinag sa asang tawo mapatuman sa gihapon ng kalinong. Ginapanawagan man ang publiko nga mangin mabinantayon kag magkooperar sa otoridad. Ginahaylong publiko nga mag-report gileon sa Police Assistance Desk kung may mga makaduluda nga mga aktibidades. Sa number 2, Miyerkules, ginapaabot si House Speaker Martin Romualdez o kunang iyang atiglawas nga mag-abot sa Cadiz City sa pag-turnover sa cash assistance sa himata ni Loretta Alacre. Inisunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagsiling launa sang hapon buwas ila ginapaabot ang turnover. Sa national news, nagwa nga sa personal nga pondo ni Romualdez magagikan ang pondo. Hindi pa man sigurado nga mag-aabot ang Speaker of the House kung hindi man siya matigayon magapadala ini sang tiglawas. Si Mayor Escalante kag 2nd District Representative Alfredo Marañon III ang magasaksi sini. Samtang sa bahin sa syudad, ginabuligan sini ang himata ni Loretta sa pagpreparar sa lugar sa tiun nga mag-aabot ang iya sini nga bangkay sa iya puluyan sa sitio Kamayan sa Barangay Cadiz Viejo. Wala labot sa mga canopy nga ginpamutang, ginaplaster man ang mga alagyan agudto nga mangin mahapos ang tanan. Ginapaabot pa nila ang patud nga petsa sang pag-abot sang bangkay sang caregiver nga napatay bangod sang ginamo sa Israel kag Hamas. Actually, ang expected arrival ni Loretta mabalaan today. Today pa, mabalaan kung saan ipadala. So, damo problema kung mag-abot di kay na refrigerated, di na nakasket. So pag-abot di kung refrigerated, sino masaylo? Oo. Kasi pag-abot sa Manila, direkta di sa Negros, pag-abot sa Negros, di isaylohon na siya sa ordinary casket. So, those are the things. So, sino mas ordinary siya na? Ang muna, we are working on it, man. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Deso ka mga tenants kag mga baligyaan sa Manukan Country ang natalana isyuhan sang notice to vacate. Antes pa man sa natalana nga pagbalihin sa mga tenants sa Manukan Country, magapadala na sang notice to vacate ang City Legal Office sa 18 ka mga tenants na lakip na rin mga flower shop kananaan kagibad pa nga mga baligyaan na nasakpan sang Manukan. Suno kay City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr., kadamaan sa mga tenants ang nag-ailistar naman sa Manukan. Sa Nobyembre, tinguhaan nila nga ma-issue ang notice to vacate batok sa ila. Ginapaabot ni Ting nga sa sininga simana. Matagaan man sang authority to sign si Mayor Albi Benitez para man sa gidadihon nga Memorandum of Agreement sa tunga sang Bacolod LGU kag SM Prime Holdings Incorporated para sa pagdevelop sang Manukan Country. Nalakip na diri ang Vendors Plaza kag Bay Center nga nalakip sa kapin 3-hectare property sang syudad sa reclamation area. Forward pa lang di sa akon ang nagabaligya mga vendors ni Uro pa lang. Why pa gid ang
Di dapat way na da informal settlers kiti isa paano na dang isa mo ng market na daan bot kung may nagtinulog naman na palalinon kiti i-clear na nilang area sa SM na may transition naman gid sila sa Manukan to yan na masaylo sa ila to yan na parking space ang area way niya daw nagbinaligya lang niya pinagusto. Sa Good Vibes, tourism management student ang ginkoronahan bilang Miss Bacolod Mascara 2023. Yaring report ni Nico Delfin. Jutayan lang nga wala malawagan ang BS Tourism Management student nga si Yvonne Katamco sa top 5 finalist sang Miss Bacolod Mascara Grand Coronation Night sa USLS Coliseum kagabi. You are part of our top 5 candidate number 15. Once again, we are so sorry about that. Gani isang ma-clarify sa mga host nga sanday Marco Gumabaw kag model kag content creator nga si Janina Chan ang results, wala naging palampuas pa ni Yvonne ang oportunidad para makuha ang corona. Bacolod Mascara 2023 is candidate number candidate number 15. Actually, it was fine with me because I pray to God. If it is really for me, then it will always find its way to me. But you know, when Charlene was called, I was a bit sad. But when the host started to correct the announcement, my emotion is overflowing and I really cried because of that joy that I'm feeling here on stage. Ikaduha na ini nga higayon nga nagpasakop sa kompetisyon si Yvonne nga mumanang napili bilang Best in Swimwear kag iban pa nga mga corporate awards. Sa top 5 nga final Q&A round ginpabilib ni Yvonne ang mga judges. To embody this super city. Bacolod is known as a super city. And what makes our city a super city is our spirit. The spirit of each and every Bacolodnon. The spirit of resiliency and optimism that gives us the catalyst or serves as catalyst for us to thrive higher, to stand up wiser and bolder each time we fall. And also the same spirit that gives us the power to see the positive part of everything, especially the struggles that we encountered as a city. And if we could learn to share it, to radiate the spirit that resides in us, we can inspire and empower the world around us, and we can all become the super people. Thank you. Si Yvonne ang nagbaton man sang 150,000 pesos nga cash prize. First runner-up naman ang virtual assistant nga si Tracy May Sunyo nga nagbaton sang 100,000 pesos. Si Ellie Rose Ilola naman ang naging second runner-up nga napili bilang Best in Evening Gown kag Darling of Social Media. Kabahay naman sa mga finalist ang 19-year-old business administration student nga si Jada Biaxel Celeste nga nagkuha sang Best in Festival Costume Designer kag Corporate Awards. Amuman si Marianel Tan nga naging Best in Talent, Best in Festival Costume kag Evening Gown Designer kag iban pa nga mga corporate awards. Miss Congeniality si Kayla Jane Delarma kag Miss Photogenic si Aliona Nihar. Kabahin sa star-studded judges ang pageant competition si Senador Rafi Tulfo, binibining Pilipinas Universe 2009 kag aktres nga si Bianca Manalo. Mega Worlds nga si Harold Geronimo, Lovelyn Segovia, Ricky Isla, Jonathan Lockbom, Avel Bacudio, Karen Pascual kag DILG Undersecretary Marge Gutierrez.
Nagtambong man sa Coronation Night ang pamilya ni Mayor Albi Benitez. Upod si Victoria City Mayor Javi Benitez kag aktras nga si Sue Ramirez kag mga city officials. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barbs, daw halos kada tuig no nagatahom ang ilang mga kandidata naton kag pati man ang production kag ang of course ang ilang pagsabat sa Q&A. And of course, Nick, kita naga-congratulate sa hindi lamang sa kay bag-o nga Miss Bacolod Mascara sa tanan na nagpakigbahin kag ng organizer. Especially no nagsakripisyo man sila sa effort nila kag especially sa tanan man nga part sa Miss Bacolod Mascara. Congratulations. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, maayong hapon.